Dalayon na nga gin-disqualify sa International Criminal Court kung ICC si Chief Prosecutor Karim Khan sa pag-uyat sang kaso ng war crimes batok kay former President Rodrigo Duterte. Sa desisyon sang appeals judges, gin-cite nga rason ang conflict of interest. Matandaan nga sa Agusto, nagpetisyon ang kampo ni Duterte nga i-disqualify si Khan. Ginapanindugan sang defense team nga nagrepresent na si Khan sa Philippines Human Rights Commission sa pagpangalan kay Duterte bilang nagapangunang suspect sa mga krimen sang ginpatuman ang war on drugs sa Pilipinas. Suno pa sa among kampo, hindi na sa makakandak pa sang impartial kung patas nga investigasyon kung siya ang chief prosecutor sa kaso ni Duterte nga war crime sa ICC. Gingrant naman sang appeals chamber ang request sang defense bangod posible sunod sa ila nga mangin biased si Khan bangod sa iya na unang papel sa Philippines Human Rights Commission. Matandaan nga antes ni nagpanaog si Khan bilang chief prosecutor sang Mayo agud hatagan sang ligwa ang investigasyon sa United Nations batok sa iya bangod sa ginaaligar nga sexual misconduct.